Ginabulgar ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson nga may kang tanan si Anay Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Manuel Bonoan sa isa ka family business and government flood control projects. Base sa research sa opisina ni Lacson nga yagin presentar pagi sa privilege speech naangot si Bonoan sa MBB Global Properties Corporation nga ginaparigihan sang pamilya Maglangke sang Candaba, Pampanga. Ang amuman nga pamilya nagaparag-iya sang Global Crete Builders nga nakakuha sang 2.195 billion pesos nga balon sang flood control project sa Bulacan halin sang 2018 tubtob 2024. Sa MBB Global Properties Corporation, ginlista ang anak ni Bonoan bilang isa sa mga tag-iya. Ang isa pa ang anak sang mayor, samtang ang isa naman anak ni DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Ang MBB suno kay Lacson ang acronym mismo sang tatlo ka mga apelyido nga amo ang Maglangke, Bernardo kag Bonoan. Si Bonoan among Public Works Secretary halin July 1, 2022 kag nag-resign lamang sang Setyembre 1 sa mga tuig. Samtang si DPWH Undersecretary Roberto Bernardo naman ang nag-file sang early retirement matapos maangot man sa maanumaliyang flood control project. Incidentally, these are known surnames of today's flood control saga. Candaba Mayor Rene Maglangke, ang patriarch ng Maglangkes of Global Concrete Builders, contractor ng multi-billion peso worth of flood control projects. DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na kamakailan lamang ay nag-early retirement matapos masangkot sa maanumalyang flood control. At siyempre pa, dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Maglangke, Bernardo, Bonoan, MBB, Mr. President. Nabarian si Senador Ping Lacson.